Anti-colorum operation sa mga PUV mas pabaskugon sang LTO 6 sa masunod nga semana. Isa ka progresibo nga grupo sa Bacolod City nanindugan nga magabyahe gihapon apisar wala sang prangkisa. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Barangay San Pedro, Haro, Iloilo City. Kim? Jert, nagpaandam ang LTO 6 sa mga unconsolidated PUJs nga piliton pa magbiyahe sa masunod nga semana nga istrikto nila nga ipatuman ang operasyon batok sa mga colorum. Sa masunod na nga semana, magasugod ang pagpangdakop sa Land Transportation Office 6 sa mga colorum nga public utility vehicle. Magapatigayon sang roadside inspection sa ahensya sa pagsikyar sa mga rehistro kag prangkisa sa mga PUV. Apang paglaro sang LTO 6, ang ila operasyon ang wala sang direkta nga koneksyon sa PUV Modernization Program. Ila pagadakpo ng mga colorum nga PUV na consolidate man o kun wala. Hindi kami magpasilabot sa kwan, no, sa consolidation kay TIA na isang LTO being concern. Pero the fact no, nga pagbiyahe sang isa driver nga expired na franchise. Sang nahibaluan nga mag-operate na ang LTO, ang pila ka mga unconsolidated PUJ drivers sa Iloilo City nagapang-alang-alang na nga magbiyahe sa masunod nga semana. Naulat ko na ang desisyon ni Inday ng operator kung ano siya, kung ibiyahe pa lang yun at kung hindi na. Oo, mo lang na ako na pangambuyan. Samtang, hindi naman magpasubil ang grupo nga BACOD Manibela sa Bacolod City sa pagbiyahe sa Lunes. Nabalaan na niya sa aton nga DOTR, LTFRB, mismo ang aton nga LTO na wala anay status quo kag wala na panay nga matabo suno sa aton nga kongreso. Kami manindugan na kung ano ang resulta dito sa hearing sa kongres nga wala sa dinak panay kag status quo, dapat na mo niya ang aton nga pag-sundon. Paandam naman sang LTO 6 sa mga padayon nga magapakatiga. Kung why kay mo yung franchise na ipakita sa mo ni updated, so why kita mo, no? So we have to implement the law. Madumduman nga sa datos ng LTFRB 6, naglabot sa 77.2% sa mga PUJ ang nagpakonsolidate sa Western Visayas, tubtob sa deadline sang April 30. Jert, ginahanda na sa karon sang LTO 6 ang impounding site para sa mga madakpan nga colorum. Jert? Madamong nga salamat sa update. Kapuso Kim Salinas.